Nakaagom sa mga pilas sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas ang lalaki nga ini nga ginkilala kay alias Nor. Ini matapos aksidente nga makabunggo ang iyang motorsiklo sa concrete railings ang approach sang taytay. Bangot sa impact sa pagkabunggo, nagtabog ang biktima kag nagtupa sa talamnan. Natabo ang aksidente sa barangay Villaverde Jimenez, Hamtic, Antique, Biyernes ang aga. Padayon pa nga ginabulong sa ospital ang biktima. Ginbiktima naman sa mga makawat ang duwa ka establisemento sa Mabini Street, Kalibo, Aklan. Ang isa sa mga ginsulod amo ang malaligyan sa motorcycle parts. Nakuha dire ang cash nga nagabalor sang 20,000 pesos nga nabutang sa kabinet. Ang isa naman amo ang talatapan sa isa ka transport cooperative nga nakuhaan sang 3,000 pesos nga kwarta. Padayon pa nga ginatumod sa kapulisan ang identity sang kawatan. Ginbawian sa kabuhi ang 27 anyos nga si alias Joshua matapos gintiro sa barangay Kamalandaan, Cauayan, Negros Occidental. Suno sa kapulisan, natabo ang pagpangtiro sa balay sang kakilala ni alias Joshua kung sa din siya nagtambong sa birthday party. Naibaluan nga naginuminom ang biktima kag nagdesisyon nga dito na lang matulog bangod sa kahulugbon. Dire na ginsulod ang biktima sang duha ka mga suspek. Gindala ini sa guwas sang balay kag pila ka beses nga ginlutang.